Drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippine Standard Time, la City 3 na sa aton nga pagpangalagad subong nga adlaw, Webes kita, yari na sa Nobyembre 4, 2021. Action firing line. Mayara na gid lamang kita sang 51 dias ang nabilin kag Pasko na, samtang 58 dias ang nabilin kabaga saylo na naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa 2022. Action firing line. Bukas ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, tubdob sa 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa mga balita lokal mga kaaksyon, matapos ang encounter nga nagluntad kahapon nga adlaw didto iya sa Banwa sang Moises Padilla, ang Negros Occidental Police Provincial Office subong on alert. Suno sa police may encounter man o kun waay, alerto gid sila 24/7. Action firing line. Kabalokanong enkwentro nga to prior pa lang may nabaton nga mga information ang aton sa kapulisan nga may posible magpangatake sa mga police stations ang miyembro sang NPA. Action firing line. May angot sina nga balita mga kaaksyon ti ginpanginbulahan gid sang spokesperson sang ining grupo sa mga New People's Army diri sa probinsya sang Negros Occidental, kay nakapatay sila sang duha katapo sang Philippine Army kag apat pa ang pilason sa nagluntad nga enkwentro kahapon mga kaaksyon. Action firing line. Ambal sang ila sini nga spokesperson dati maayo no kag wala gid sang kapilasan nga naangko ng ila sini nga hanay, tuhay naman sa palayag sang Philippine Army nga madamo man sang pilason sa NPA o galing wala sang may makit-an nga mga nagkalapilasan. Action firing line. Mga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, diri sa syudad nga balita dumduman nyo to may na ato balang kwan na sapuan nga patay sa may Florenceville to bala. Oo, ato siya na quarantine ato no, nagkagwa ato sa quarantine facility kag may isa pa gid nga nakagwa man sa quarantine facility. May ara abi kung kisa nga nagaayo-ayo bala hindi pasugtan ti kay ang gabantay da sa quarantine facility. Ang iban da mga BHW, ang iban may nurse dira, tinuway isang kapasidad abi nga magpugong kung kaisa sa mga na quarantine dala binagid kon ang iban do may ara ya huna-huna nga malain. Action firing line. So subong plano sang syudad nga pabutangan liwat sang kapulisan ang mga quarantine facilities diri sa syudad sa Bacolod. Mayo gina nga plano kay para mabuligan tagini sila nga anti sila makagwa daya hitso gid nga way na sila sang COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Samtang isa ka medyo maayo nga balita para sa mga 60 to ka mga empleyado sang Bacolod City Water District. Ang madumduman nyo to ang pasibangdan nga ti sila ini ginpa halina bilang trabahante sang basiwa bangod sang redundancy. Magambal kita redundancy, waay na sila sang trabahoon pa sa basiwa kay ang ila sini mga puder ginpanghatag na tutanan ang posisyon nila sa prime water nga mo subong ang nagauyat dira 60% kuno. Action firing line. So ini sila nga sa syenta ginpapili ni sila. Anong gusto nyo? Maka masaylo kamo sa prime water o kon magabaton kamo sang inyo sining early retirement kamo ano nga sitwasyon. Di sila wala nagbaton sining mga gin-offer sa mga board of directors and management sang basiwa kag sila ang nagpakigbato nga ti magapabilin kami sa basiwa na. So natabo sini ginpa halin gid sila no kay bangod redundancy gani mo. Nag-file sila sang reklamo sa Civil Service Commission kag ginpaboran ang ila reklamo nga nagmando ang CSC sa basiwa nga pabalikon ining 60. Action firing line.
Ang ginhimo naman sang Basiwa Board kag Management, ang labi na gid ang sa board, nag-file sila sang motion. Why nila ginbaton ang recommendation kag resolution sang Civil Service Commission, nag-file sila sang motion for reconsideration. Subong adlaw, nagwa naman ang resolution from CSC, yang ila sini nga motion sang board ginbasura. In short, pabalikon gid ining 60 ka mga empleyado. Action firing line. Ang pamangkot, maga-file naman bla liwat sang motion pagid, may pwede pa bla ka-appeal ini o kon final an executory ini anong sitwasyon anong hibilon tanay karon dugay-dugay. Action firing line. Samtang ang mga balita naman sa probinsya sang Negros Occidental, si Governor Lacson, mga kaksyon, and Vice Governor Ferrer nagpabutyag nga suportahan lang nila ang nagapapili presidente nga may ara sang matawag naton maayo gid nga mga tinutuyo kag kampyon ang mga plano hindi lang sa bugos nga Pilipinas kundi sa bugos nga Negros Occidental. Action firing line. Teka, balo naman kita sa mga nagapapili presidente, vice presidente, pakadto sa mga senadores naton. Tanan nga mga kaprobinsyahanan, gintun-ana na nila kung anong needs naton diri. Kag amo ina ang ilang iplastar sa panahon na sang kampanya sa paagi sa ila sini plataporma di gobyerno. Action firing line. Di pamatian ko ni Ferrer kag ni Lacson kung sinong kampyon nga pwede nila mabulig diri sa Negros Occidental. Kabalo tayo nga aton sa mga kandidato sa National Action Hands. Hindi lang ni kay kinanglanon tadi sa Negros ang ila ginatun-an. Ang ginatun-an pag nila ang tagsa-tagsa ka mga lingwahe. Sample biti mga hiligaynon kita dire. Ga-practice na sila maghiligaynon para pag-abot nila di sa kampanya, mahiligaynon man na sila. Kag kung kay isa may itudlo pa na sila nga balay daw sa dira ang lolo ko taga dira na sa una. Action firing line. Siya kita mo kabalo ko mag-Ilonggo, amo na Action Hands, no? Paglabot nila dito sa Cebu, ay, nagbisaya na po sila. Siya, taga Cebu din, hey, may gabi ninyong hurot. Lami, kaayo mo. Action firing line. Siya, katong, dira, dapita sa inyo. Ato ba, ato? Atong street ba? Oh, na ako'y tiyo, dinhi mi sa una. Action firing line. Paglambot naman to sa Mindanao, mi ato naman na sila to. Hasta kung diin nila nga probinsya, may pamilya ni sila. Amo na iya. Kagrabe iya maghuna-huna ang mga politikos naton, mga kaksyon. Action firing line. Why na ko labot na kung ano lingwahe gintunan nyo. Importante nga mahatag nyo lang ang basic services nga ginapangayo sa gobyerno. Action firing line. Was nga adlaw ba kaksyon, may bisitang Negros Occidental si Vice President Leni Robredo, no? Nakapisita siya. Action firing line. Yang duda sang iban ti halo politika syempre. Ano po bing pangitaon tamo na ni, no? Ang mayo lang da kay ti nagabulubisita gid siya. Pangabay ta lang dason sa ibanda kung magdala laog kamo, hindi lang kamo magbisita sa panahon sang kampanya ay. Action firing line. Bisitahin nyo man bisan sa ano nga oras, lagaw-lagaw man kamo kag magkaway-kaway da kay nga presensya nyo lang ang ginahulat sang publiko kag ginapat-inan kamo. Action firing line. Labi na gid sa mga mayor tada, vice mayor, kabalo Action Hands, mga presidente ta senador, mabulubodlay sila naging maglibot mo, no? Kay ti masako giba na sila. Pero ti dapat once a year abi or twice a year abi, bulubisita man sa mga probinsya, pila ka bilog probinsya sa Pilipinas, so doon di giba guro klambot, guro 200 Action firing line. Ibla, ti sa mga mayor, vice mayor, sa mga konsihal ta, amo man na dapat himuon nyo kagamay sang banwa kag syudad nyo doon di ka mo katungkaaw da sa inyo nga mga lugar. Action firing line. Pero subong kitapos sa sila file si OC ba usako ng libot nila kag magpulo pamangkot ano kumusta to ding kuan mo wala huya gigla si mga tao no. Action firing line. Mga kabalan gid lang mga kaklase mga politiko. I'm sorry pero amo na ang realidad. Action firing line. Ang magpangakig da ti siya na. Action firing line. Buwas nga daw, wala trabaho sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 5 de Nobyembre, mga kaaksyon. No? Buwas na lang kamo istoryahan na kung nga anong unod sang 5 de Nobyembre. Action Brian Borden. Action firing line. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus.
La City 3 sa aton sini nga mga kung sa aton sini nga pagpangalagad. Ama tulo tukri lang ko to gamay sa nasyonal mga kaaksyon no kayong balita sa nasyonal. Gin madumduman nyo tong balita ko sa inyo nga si spokesperson Attorney Harry Roque sa nagligad nga si Mana nagkadto dali lang gid action hands. Nga do gabiniti di sa akon haw. May nagabiniti di sa sulod. Basi mapanilagan mag-actions basi i-religrab ko di vlog karon. Action firing line. Ara, no? Okay, sige. Thank you, Action Hands. Pasensya, gid. Abi ko nang gabiti, is dalom ko blakag magtapi ko, di lang along ko. Pasensya na. Doon ka natural man lang sa aton, di, no? So, nagligad ka si Mana, si Action James, ring upod tadi, nga si Attorney Harry Roque, nagpadulong to sa New York. May ara sang gintawag nga cocktail party, mga kaksyon, si isa ka bonggacious, iyang kuan nga kalanaan restaurant dito sa New York. Action Hands. Kag pag-abot dito ni Harry Roque, wala gid siya mag-expectar nga sugataon siya sa mga rallyesta. Hindi Pinoy nga mga rallyesta ha, kundi mga taga dito mismo sa New York. Action firing line. Ang ngalan nila to Bayan US. Action Hands. Ang singgitan nila dito Roque Pule. Action firing line. Sinulod to sila sa mga rallyesta kag dinumog ito sila. Si Roque tinakapuslit siya. Siyempre, kwan siya special siya. No? So, nga ato to si Roque. Kay si Roque mga kaksyon, ini siya gin-nominate ini siya sa International Law Commission. Nga ang ginsinggitan to siya nga puli tos Pilipinas. Kay kabalo ka ato mga tao, kabalo man sila sa nagakalatabo diri sa Pilipinas. Singgit nila kuno nila wala sang kahilwayan, damo pamatay diri sa pungsod Pilipinas. Tining natawag International Law Commission may connection ini sa human rights. Action firing line. So ginsulod to siya now. Kundi way man to maano si Roque pero iya siri nga iban to nga upod labi na gid ang mga waitress to gali kag waiter sang restaurant nagkalapilasan tong iban kay nagdinumugay to sila. Action firing line. Subong mga kaksyon, ginbato sang batiko si Roque. Kay ang gasto niya dito sa report, 1 milyon sobra pa Action Henso nga nagkadto lang niya sa may cocktail party nga ato, no, sa may New York. Kag ang 1 million nga ini, of course, alangan ko uto ni Roque sa bulsa niya. Action firing line. Siyempre ko uto niya gid sa kaban sa gobyerno Tiyambal ni Roque, siya way na sa kamaturan nga 1 million ang gasto ko to. Pero hambal niya, siya dubo-dubo na jutay pero dako gyapon Action firing line. Siya bisan pa nagasto to, diplomatic initiatives ato kay ginnominar siya mo. I mean, nominated siya sining International Law Commission. Mga kaaksyon, ti subong, inayawan siya kabatiko sa mga tao nga may ideya kung pilagid ang iya naman kagastuhanan dito pagpadulong niya sa New York, mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito iya sa nasyonal, si Presidente Rodrigo Duterte nagpirma na sang ining Republic Act number 11594 or mas kilalang perjury, mga kaaksyon. Ano ini? Anong ginpirmahan niya diri? Ining perjury, mga kaaksyon, maghambal kita nga perjury, isa ini, mga kaaksyon, ka kaso nga pwede ikaw mapriso sang 6 tubtob 8 tubtob pagid iya sa napulo katuig, mga kaaksyon. Action firing line. Lawig-lawig, no? Magkakaso ka sang perjury nga ginatawag, mga kaaksyon. Mapriso ka sang 6 tubtob 8 tubtob iya sa napulo katuig, mga kaaksyon. Kag kung ikaw isa ka public officer or empleyado ikaw sang gobyerno nga makasuhan ka sang perjury, pwede ikaw mapriso sang 12 gidya katuig. Action firing line. Kag pagkapriso mo sa 12 katuig, mga kaaksyon, ipapanaugan ka nga hindi ka na pwede pa ma-elect anuman nga posisyon sa gobyerno. Action firing line. Maghambal kita ining nasambit yang perjury, isa ka criminal offense ini siya. Inabala nagahimo ka sa mga false statements under oath, mga kaaksyon.
In short, nagbinutig ka. Action firing line. Labi na gid ko nagapalayag ka sang imo sini nga affidavit abi against that person or those person abi or ano nga situation. Pagkatapos nagbinutig ka, nakit-an sang korte nga ang ginapanghambal mo against sa iya binutig, pwede ka kasuhan perjury kag mapriso ka 6 ka tuig action hands. Action firing line. Kag kung ikaw naman isa ka witness abi dira man sa korte, kag ang imo sini ginapanghambal kuan gid inang binutig nan amo na siya nga natawag nga perjury mga kaksyon, tigin padakuan pag ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini nga penalty sa 1 million pesos. Action firing line. Ang iban nga balita sa nagligal na gabi kung madumduman nyo, gin-report ko sa inyo nga may halos tanan nga mga pribado nga mga hospital dito sa National, we don't to diri sa Negros kag Bacolod, nagpalayag nga sa dason nga tuig hindi na sila magpa-accredit pa sa Philippine Health Insurance o ConphilHealth mga kaksyon. Action firing line. Sunod dire sa mga pribado nga hospital, siya sa pagkadako sang utang sang gobyerno o ConphilHealth sa amon ara sa 20 billion pesos. Action firing line. Siya kon padayono namon sa pagbaton sa mga pasyente nga ang ginabayad card bangod sining PhilHealth mga kaksyon. Siya basi maputo kami kay ang PhilHealth mismo wala gabayad sa amon. So dason nga tuig 2022 ang plano sa mga private hospitals ngayon nga hindi na magbaton pa sang PhilHealth card kung may pasyente sila. Action firing line. Ting kaluluoy sa action hands, like for example, ikaw nga PhilHealth card o kwan ka holder ka, tapos gabayan ang kompanya mo sa PhilHealth kag ginakaltas ida sa sweldo mo action hands, di ba no? So why kang gamiton nga card kung sa pribadong hospital ka kay hindi nila pagbatunon kay si PhilHealth ang ginabayad tato sa iya, wala man nila ginabayad sa hospital. Ang iban ga diretso sa ila kaban-kaban. Action firing line. May mga allegations, so nakadula mga 15 billion dumanyo to. Doon nanimuna lang to nga isyo. Doon naghililipos na to sila. Bot ko na pala kasakaan na to sila kaso. Action firing line. Now, ang PhilHealth today nagpalayag. Nagpangako sila sa PhilHealth o kon sa mga private hospitals nga magbayad na sining 20 billion pesos. Ati mayo, palakpakan ta. Action firing line. Sunod dire sa PhilHealth spokesperson nga si Ray Balinia Makaksyon, gina-process na subong mabulubudlay gid man ang proseso mo. Pero hindi naman gurubot silingon kung budlay ang proseso, doon di na kamoy magbayad. Naton duwa gid kamoy plano guro yung magbayad. Action firing line. Kaya kung gina-process lang gina, hindi guro maglabot sa 20 billion ang balayan action hands, no? Kadako na gid sina iya, no? So nagapangayo sang paghangop si PhilHealth sa mga private hospitals kag naghingyo man nga kung pwede lang, hindi lang kamo magkakasang accreditation nyo sa PhilHealth kay kaluluoy man sang mga pasyente pila ka adlaw. May man kay napinsaran nyo na, no? Action firing line. Kung isa pasalamatan taman utok nila ni kinagaandar manggalia. Ang kaso subaw ni COVID-19 mga kaksyon sa pungsod nga Pilipinas, kung sa pungsod Pilipinas, yara na o diri kita anay ho kay ang DILG nagpalayag, monitor or pamati mga mayor, kapitan kag kagawad liwat na naman, no? Kay labi na gid sa mga alkalde ta ho. Suno sa DILG ang tanan nga mga LGUs, tanan nga mga alkalde nga wala nagahatag sang vaccination report or data sa matag adlaw nga tanan, papanaogan sang show cause order na naman. Action firing line. Sa pagpalayag diri ni DILG Secretary Eduardo Anyo, ini parte ni sa pagpatigayon sang bakuna ha, no? Sunod diri kay Anyo, sa bugos nga Pilipinas, 30% ka mga alkalde sa mga LGUs ang hindi gidya consistent nga nagasumiter sang ila sining vaccination data nga supposedly kada adlaw, kada hapon ma-report ni sila. Action firing line. Pero ang iban wala gid mga kaksyon. Suno sa report, may ara sang 10 million ka mga tawo nga nabakunahan na action hands based sa mga doses nga ginpanagtag sang aton siring DOH nga wala pa na download sa ila siring data diraw kay wala na sumiter sa mga taga LGU. Action firing line.
Dapat mga alkalde na tundira ito kriyon nyo pirme ang inyo sini nga mga men nga nagahandle sini kay nga kinanglan ta ni pero mabalaan ta kung pila na gid kabilog ang nabakunahan ta totally kay ginalabot ta diri ang ginatawag nga herd immunity. Action firing line. Ini ginatawag nila nga Vaccine Operating or Reporting System, Natural Vaccine Operation Center. Amo ning nagahulat karon sang inyo data nga dapat kada adlaw pasa kamo to hindi ka mo magtinamad kay mo malaning obranyo. Action firing line. Sa mga alkalde na tunda no magluwas lang sang nagatrabaho gid no ipaki kuan man na hindi nyo paghuna-huna subong ang kapirdihan nyo Action autos firing line. wala pa man una-unaan nyo trabaho kamo anay pakitang gilas kamo subong kay may ara pa kamo mga anom kabulan nga nabilin aron magpasikat kamo da sa inyo nga mga butante. Action firing line. Ang ibang gani diyo gaalalawas na bisan gani nga renovation ng Sangkasilyas kag gin pintahan bago nag-attend gid sa opening sa cutting ribbon Casillas lang na. Pero sang una bisan barangay hall may nagakadto kay daw pawala lang. Action firing line. Pasalamat kita sa Ginoo mga kaaksyon subong nga adlaw. Ara na gid lang sa 1,766 iya ang kaso ni COVID-19 around the nation, no? Nagnubo na gid siya, thank you gid. Kag ang aktibo subong ara na sa 37,159 mga kaaksyon. Amo na lang ang aktibo nga nabilin. Bati pasalamat gid kita. Maayo gid ini nga balita para sa aton tanan. Action firing line. Diri ya sa lokal sa aton, ang good news didto ya sa probinsya sang Iloilo kay starting karon las 12:01 sang kaagahon mga kaaksyon. Dula o na sang Iloilo ang ila sining nga curfew. Action firing line. Why na to curfew sa ila? Di ko maghambal kita why na curfew kundi balik ang mga videokihan, ang mga bars, ang mga kalan-an kung gabi, ang 24/7 nga mga businesses dito balik na normal. Action firing line. Provided nga di dapat ang mga porsyento sang distancing dira mapatuman lang, no? Kag starting man buwas action hands dito man sa Iloilo. Ang pagsuksok sang face shield indoor man o kon outdoor hindi na mandatory. In short, bisan hindi ka na magdala sang face shield, pwede ka na iya makalagaw-lagaw nga naka-face mask ka na lang. Action firing line. Ang Iloilo sa nagligad, grabe itong kaso sila pero subong amo ning sitwasyon nila. Kanami na sa sitwasyon nila to. Alert level number 3 sila bala mo. Kita diri alert level number 4. Action firing line. Kag ang Iloilo subong, medyo gamay gin man ang population nila dito. Ana bakunahan to sa Iloilo subong ara na sa 280,000 mga kaaksyon fully vaccinated na ha. Nan sa Iloilo, no? And ang mga kabataan na to damo naman ang nabakunahan. Action firing line. Inaginahimplo ko lang nga grabe ang balbal nga trabaho sa taga Iloilo rason nga ti subong medyo sulusulhay ng sitwasyon nila. Action firing line. Diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, way man taga pabilin na. Nagabira-bira man, no? In fact, ang vaccination di sa aton halin sa mga malls, pakadto ya sa mga Jollibee, kadto sa mga Vax-E, mga barangay, house to house, tanan ginahimo na ni sa mga public officials ta. Galing kung kaisa may ara pagid kita sang mga utod nga hindi magpabakuna. Action firing line. Si Vaccine Czar Carlito Galvez mga kaaksyon nagpalayag. Pabor na siya subong action hands. Nga himuon mandatory ining si vaccination program sa gobyerno. Action firing line. Bangod mga kaaksyon lakitaan nga ang tanan nga may nga gusto magpabakuna halos nagpabakuna ng action hands. Pero mas damo pagid ang wala nagpabakuna sa diin nga kung hindi mo nisla pagbakunahan basi sila pa ni ang carrier ni COVID-19 tubtubsan o magapabilin kita sa amo sini nga sitwasyon. Action firing line. Kaya po nang hambal niya nga dapat i-mandatory tana pabor na si Vaccine Czar Carlito Galvez mga kaaksyon. Di hulaton tani. Hulaton tani kay basi pila ka adlaw may maduso gid ya sa Kongreso nga maghimo sang laye nga mandatory na ining si COVID-19. Action firing line. I'm sorry, mandatory na ining vaccination program. But diri sa aton sa Bacolod check ta si City Ad, hindi nagali City Ad no. Si volunteer na lang sang EOC nga amo si Ma'am M. Ang. Kumusta naman diri liwat ang aton vaccination program sa Bacolod, ano?
kag ang aton sini nga mga kabataan nga ginbakunahan halin sa nagligad nga semana 12 tubtob 17 anyos nga may ara sang comorbidities. Kay nakit-an naton sa report sang EOC nga damo ang nabakunahan diri sa syudad sa Bacolod nga mga kabataan kag subong nagalilinya na sila sa may mga malls naton diri nga nagabato na sang vaccination program sa mga kabataan, mga kaksyon. Action firing line. Ti amo na ang aton sini nga hulat-hulaton kon ining vaccination nga inipilak adlaw mangin mandatory ini kay para makuan gid malabot naton ang herd immunity. Kung hindi man sini nga bulan sa Disyembre, at least malabot naton by early next year 2022, mga kaksyon. Action firing line. Amo wala nang aton ginapangayo mo early of 2022 or second quarter of 2022 maamat-amat naton ang herd immunity, mga kaksyon. All lines sa firing line. Dire sa aton sining nga linya we have tawgon ko na si Ma'am Coron nga volunteer sang EOC kay do nagsintro pa ni sa sinabtanay ang volunteer kag ini volunteer mo importante nagatrabaho. We have on the line si Ma'am M. Good evening, Ma'am. May gabi. Hello, ma'am. Hello, ma'am. May gabi. Hello? Yes, ara na, ma'am. Okay na. Pulo plus tarbi gamay mi ma'am basi makaliso kada gamay. Hello? Yes, ara na, ma'am. Okay na, ma'am. Oo. Mayong gabi, Action Brian, mayong gabi sa mga nagapamati. Aha. Ang inyong lalaktanan. Salamat ni ma'am una sa tanan, ma'am. Diri sa aton sa Bacolod, subong ma'am, kumusta ma'am ang vaccination program? Maki-update lang kami kay ang plano subong mismo si Vaccine Czar Carlito Galvez nagaduso ng pabor siya nga himuon nga mandatory na lang ining pangpabakuna kay ang iban daw ay gid gana magpabakuna kag basi sila ni ang carrier kay damo pag gidaway nagpabakuna, ma'am. Anong sitwasyon tadi subong sa Bacolod ma'am regarding sina? Well, ginakalipay man namon subong Action Brian, nagsaka ang aton nga vaccination number sang nagligad ni nga semana kag tungod balagin intensify naton ang kampanya for vaccination upod sa aton mga barangay kapitan nagsaka ang aton nga vaccination accomplishment sang nagligad nga semana and therefore nagsaka ang average naton damo sang mga first time kag mga nagpabakuna sang first dose nga mga singuna hindi pa kumbinsido kung tani nga magpabakuna tungod nga nagpa house to house survey kita kag ang aton nga mga barangay kapitan kag barangay officials aton mga PHERD ginalibot ang mga constituents nga unvaccinated pa na amo na silang gin-reach out naton kag schedule ang aton nga vaccine nga kada weekend nagalibot sa mga kabarangayan kag kisa hindi lang weekend bisan weekdays ang mga dagko nga barangay ginalibutan so more or less daw kadamo gid sa aton nga na cover nga mga unvaccinated kag nagtaas ang vaccination ginakalipay gid namon nga right now, nagadalagan mga 84% na sang aton nga target population ang nakabaton sang at least one dose ng COVID vaccine. Pagambal kita 84% sa population sa Bacolod, mga pila ina siya ma'am sa figures ganyan naton ma'am, mga 200 pila ma'am. Actually, magambal kita 84% ang gina-refer ko na da ang aton nga target population okay, so, which I'm is sorry. para malabot nato ng herd immunity. Okay. Amo na siya ang 70% sang kabilugan sa nga population. Sa subong ang ato na bakunahan is 84%. So may nabilin pa nga 16%. Ang 16% ni Action Bright, mga 67,000 ni katawo pa ang wala mabakunahan diri sa Bacolod as of now. Kag ang 67,000 na subong naga-average kita 3,000 mga kapin sa 3,000 vaccinations per day. So kung pungaon mo na ang 67,000, mga 22 days na lang kung tani, malapot na 100% ang aton nga target population o kung
ma-achieve naton ang herd 84%. immunity Mhm. in 22 days or less than 1 month. Aha. So, supposed to be, antes matapos ang November, may ara na kita herd immunity. Inaiya, Mhm. kung ang mga napilin nga wala mabakunahan, magpabakuna sila tanan kag magkadto sa vaccination centers. I see. Amo nang aton gid paaboton kay inabalang hindi malikawan ang ginatawag nga comparison bala Ma'am M, no? Kay dito sa Iloilo, I guess may ideya ka na, buwas sa aga, las 12:01 karon sa kagahon, why sila sang curfew dito and dito gani man ginkakas na ang mandatory sa paggamit sang face shield, ano? Although nga diri sa aton do hindi gid man amo kita naka-stricto pero mayo gid man nga naga-face shield kita, no? Ma'am M. Yes, Action Bri, actually there are studies, no, kadamo na sa mga pagtuon nga gihimo sa benefits ng paggamit sang face shield kag face mask. Kag naga-enhance gid man ang protection kung may Yes. ara ka face shield. So kapin pa subong nga ang aton mga public transportation ginakuha naman ang mga plastic dividers ngayon na ang mga protective dividers. Mas bintaha gid man nga gagamit kita sang face shield. Ang sa ako niya ang ginatanaw na ang mga resulta sini mga pagtuon nga ini, and it has been proven nga additional protection gid man ang ginahatag sa aton considering nga kadamo sa mga bag-o nga variant, kadamo sang mga bago subong nga mga mutations naman. May nagapamaypay na naman nga mga bago nga mga mutation subong. Dapat lang gid nga maghalong gid kita sa gihapon kay ti sa nasiling ko na wala ta pa nalabot ang herd immunity. Kag at the same time damo pagyapon sang naga-positive sa aton, no, whether na vaccinate ka or wala. Ang diferensya lang gid na kay kung vaccinated ka, dako ang tsansa nga hindi kaya maging symptomatic. Or kung may ara ka man symptoms, very mild lang gid, kag wala ka nagalabot sa hospitalization. Posible guro ma'am, balik tagamay sa bakuna, ining hindi magpabakuna mo paniguro mga utod ta ma'am nga inabalang hand to mouth bala nga nagalakat sa matag adlaw nga tala nagalibot sa mga balay-balay para magbaligya abi mama, no? May posible sina. Yes, matuod na siya, Action Bri. Kag in fact, amo na gani isang nagwa ang directive sang LTFRB kag sang national government nga kakason na kuno ang mga barriers, ini mga protective barriers kag mga plastic barriers sa mga public transportation. Ang ako nagsulod sa ulo ko kag amo ning ginahambal ko man kun ginapamangkot ako, whether we are in favor. Amo na ginasiling ko nga kung commuter ka, wala ka sang ibo ka og gilingon nga salakyan kag naga-commute ka, but silingon ka usar ka sa public transportation adlaw-adlaw magpakadto ka sa obra or magwa ka sa imong balay, magbalik ka sa inyong balay, dapat lang bagay lang gid nga nakapabakuna ikaw or fully vaccinated ka. Kay bisan may exposure ikaw, at least may protection ka. May ara ka na yung antibodies para may pangbato ka sa virus kung ikaso manggid nga may naupod ka da. For example, ara ka sa jeep, may naupod ka da sa jeep nga positive, di karon wala lang ta kabalo or wala ka lang kabalo, because you really don't know, no? Wala, hindi ka kapakot kung ang sino sa palibot mo da. That's why gina-advocate tagid, kag gina-suggest, gina-recommendar tagid na kung ara ka sa gwa, magdistansya kag gid ka metro sa masunod na tao sa imo. Pero ma'am, sa inyo pagtuon subong diri sa Bacolod kiti damo nagin man ang bakunahan, anong majority nga wala nagpabakuna? Mga ano ni sila ma'am mostly? Actually, ang kalabanan nga rason, Action Bri, nga wala sila nagapabakuna is for religious reason. Okay. Isa na. Ang ikaduha, ang rason sang vaccine hesitancy is inang kulbaan kuno sila, hindi sila sigurado. Ang pinaka-isa pagid ka-common nga rason kay nang nabasa namon ma'am sa Facebook or nakita namon sa internet nga kung mabakunahan ka, mapatay ka sa 2 ka tuig after 2 years or ma-zombie or all those crazy ideas. Pero makibot ka nga ang mga tao nagapati ng mga amo na nga mga ideya nga ginapropagate sa mga anti-vaxxers sa social media kag nagapati sila.
So dara naman na nagasulod ang aton nga wala untat nga information campaign, education campaign upod na sa aton mga BIHERD, sa aton mga barangay health workers, sa mga barangay officials nga aton ginatap nga magbulig sa aton sa pagpainsyende sa aton mga pumuluyo. Kung ano ka importante kag ano ang benepisyo kung ikaw nakapabakuna. Pero diri sa Bacolod, ma'am, mga driver naton, sa mga vendors naton, sa mga nagagwa gid sa matag adlaw nga tanan, ma'am, halos na bakunahan na gid, ma'am, mga trabahante naton, ma'am, so far. Damo pagyapon sa working class ang wala pa nabakunahan. Would you believe, Action Bright, ginatulong tana ang bakuna sa ilaha. At, practically, ginatulong sa gid ang bakuna sa ila. 24 hours ang aton vaccination diri sa Bacolod. May ara kita vaccine nga kakadto sa mga purok ug sa mga barangay. All they need to do is makipag-angot lang sa ilang barangay officials o sa barangay captain or sa mga barangay health workers para mabalaan nila ang schedule kung saan umaagi ang mga vaccine naton. Ang aton may ara kita bisan kaagahon pwede ka kapabakuna. Bisan holidays pwede ka kabakuna, Sabado, Domingo, bukas ang aton nga mga vaccination centers. So wala gid ya rason nga hindi kita kapabakuna kay kung luyag mo gid nga magpabakuna, pag nagapati ka nga importante ang vaccination, available 24/7 ang aton vaccination services. At least tonight nakabati na mas laliwat nga ati amo na hindi na ko maghulat pa nga mandatory. Kamo na lang mismo amat-amat da nga magpabakuna kay para gini sa aton tanan. Ma'am, speaking of bakuna sa gihapon, kumusta kita diri dumayo itong in-report mo kay na nga damo gid kabataan nga may comorbidities. Anong pabakuna na sa Bacolod? So far today, mga pila na kabilog, ma'am? Nagsugod kita ang primero tagid nga pagpangbakuna. Friday. Among to sang October 29 sa Friday, nga nakabakuna kita 266. Kaga sa Subong naman, may ara naman kita 304. Nag-resume kita gali kahapon na may 304 naman kita ka mga minors in 12 to 17 nga may comorbidities nga na-inoculate naton dito sa Riverside College. So kadako sang mga numero sang turnout sang mga kabataan naton, even sa mga malls kay nagsugod kita kahapon. First day naton sang rollout sa 12 to 17 nga wala ya comorbidity ang mga mambal naton nga healthy nga mga kabataan. Naka-inoculate kita 628 tanan no sa duha ka mega vaccination centers naton sa SMX sa Ayala Mall. Kay na sa akon obserbasyon dako naman ang numero kay puno kaina ang aton nga mga vaccination centers. Okay. Ma'am, liwat ang imo sini nga panugyan sa Bacolod non and lakip na ang Negros Occidental kiti naga datigakon nga sinumalangay na malang ni tanan-tanan di mo from north to south nagalabay sa Bacolod. Taga Bacolod ka nagakanto ka man sa guwa sa Bacolod, ma'am. Yes, subong ka nagpanaog ang aton nga cases diri sa Bacolod, mula gani nga nagahambal kita nga hindi dapat alert level 4 ang classification sa aton because sa aton data nga nakita kag ang actual nga kakatabo on the ground base sa aton adlaw-adlaw nga analysis kag data gathering sa Emergency Operations Center. Nagdupo ang aton cases, nagdupo ang aton nga COVID death no or mga nagakapatay nga pasyente nga related sa COVID. Kag may correlation gid Action Bright kung gasaka gani ang aton vaccination numbers naganubo man ang aton nga cases. So amo na nag-advocate kita sa vaccination kay dako ang bulig sa vaccination sa pagpanubo sa aton nga mga cases. Kung tanan kita kag kalabanan sa aton protected, mas maayo para sa aton diri sa syudad ng Bacolod. And that goes also for even for people nga halin sa guwa sa Bacolod nga nagasulod diri sa Bacolod. Mas maayo gid kung fully vaccinated na kita tanan. So wala nagakahulugan nga kumo nagnubo aton cases nga medyo mag-careless o kung mag-reckless naman kita. But we should continue kinanglan padayunon ta ang pag-observe sang minimum health protocol. Kag kung wala ka pa nakabakuna, kag eligible ka to receive the vaccine, magpabakuna na kay kompleto magkita sa bakuna available 24/7 diri sa Bacolod. So magpabakuna na gid kay para nga malabutan ta na ang herd immunity
before Christmas ko tani. Wow, amo nang ginahulat gisan tanan-tanan. Gusto ta na makitaan lang kabataan lang nga nagagwa gina sa mga puloy-an ta pagkatapos may bisan na face mask lang kag nagakanta na bala we wish you Merry Christmas sa kilid sang dalan bla. Ma'am no? Kag may dala Kag makagather kita upod sa aton nga mga himata sa aton nga mga family members. Yes. So kadugay na gid nga wala kita nakabanding-banding upod bisan sa Yes. mga paryente no kag sa mga abyanta kay sige na ibitar tagid ang mass gathering. Hindi sa kabalo mo so wala kita nag-gather outside of our household bubble. Pero kung malabutan ng herd immunity daw mas may kumpiyansa na kita Yes. na makipag-band, makipag-mingle sa iba naton nga mga kauturan kag sa aton nga mga relatives, friends and relatives kag mga colleagues sa trabaho. So hopefully before Christmas tani malabot ta 100% ang atong target population. And then we can have a Merry Christmas. Wow, ako para hindi lang ko makapakita sa imong ipaagi ko na sa Messenger ang kanta ko nga we wish you Merry Christmas. Ma'am, salamat sa imong serbisyo. Maayong gabi ka, mabuhay ka, ma'am. God bless. Thank you. God bless you too. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Si Madam Imang ang volunteer sa EOC diri syudad sa Bacolod mga kaksyon. Amo tong gina-mention niya, siya sigilang ko ng Iloilo buwas nga adlaw ay nasang facial nga mandatory and the curfew dulaon na dapat maninguha kita di sa Bacolod nga before pa naman mag-end ining November 2021 maamat-amat naman nga maamo sili parang aton nga Pasko ang herd immunity ta malabot tagit. Action Firing Line. Yung mga 67,000 na lang to, no? Ang amat-amat na nasubong convince nila nga magpabakuna na, no? Galing kiti, amo na, mga religious group dira, hindi mo na sila yung mapilit, pero nag-ayo kita, no? Nag-ayo kita. Na kung pwede lang naman magpabakuna na, no? Kay para makabalik kita sa normal, kaya ka unfair man action hands nga kita, gusto ta magbalik sa normal, mga utod ta da, tapos iba hindi magpabakuna, nagasuffer ang iban nga way ang nakapabakuna na. Action Firing Line. Akon opinion ko na pero ti inyo gyapon ara gyapon da sa inyo, no? Kay kabalo kay ining nagpabakuna action hands, ang tuyo nila sini nga ti inang action hands ikaw bakunado ka naman action hands, no? Ang tuyo mo action hands kabalo ko nga makabalik kita sa normal. So kung hindi kita tanan amo na ang intensyon ti san o pataayhan makabalik sa normal. Action Firing Line. Ang tupad mo way man nagpabakuna pa man. Amot ano. Sinang bibig naga-monitor sa wong no. Bal niya I thank you gin topic mo tani gapamati ano ni anong peak na lang gida. Gapamati mga official good PM. Stay safe. Sige, salamat. I-specific, mi ma'am, ko mag-gets. Thank you anyways sa pag-monitor dala sa doctor's hospital. Ano? Action Firing Line. Kaya meron na mga kwan na to, mga utod ng mga nurses kag office sa doctor's hospital action hands. Sa action na radyo yaga monitor. Ari naga-text ato ng taga doctor's hospital. Action Firing Line. Thank you, gid mga kaksyon. Anyways, last year 46 na sa aton sini nga pagpangalagad din nga bahin sa aton nga pagpangalagad. Ginadulong gid sa aton sa Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik na karon dugay-dugay, labuton tang abogado, no? Isa lang sa mga abogado sining mga empleyado sang basiwa nga kung makalambot kita, kung malabutan na nato ng herd immunity action hands, kung dito kalipay ta na, sila bisan malabot na ng herd immunity kasubo gyapon is dughan nila. Kay nga waay sila trabaho halin pa sang iniro tubtob suwong. Pero may maayong balita para sila kay nga ang CSC nagpagwa sa resolusyon nga nagabasura liwat sang mungsyon sa mga board of directors sang basiwa da nga ti kung kaysapin saron mo daw wala sang pagigugma sa ila sini nga mga empleyado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing.
Maayong gabi lang sa mga utod tadra sa barangay Kumaliskis. No, si ito nag-chat kay na chat biliwat kinadula. Ana Sinoro, good evening. Si Jen Oy, si Sir Araman, Godspeed man. Si Arceli Toreno, naga-monitor subong. Greet siya lang si Jonathan Torino and Jojo Toreno. Melanie Calvas, salamat gid sa pag-monitor. God bless. Rodora si Kuya, si Jeneline Bandoha, Araman sa Quezon City. Sina Ellen, Sir Axon Bry, good evening. Pamati kami subong asimo. Samtang gakaon. Kaon ta sir, God bless you always. Salamat. Ana Sinoro may gabi, si Hilordez Villanueva, John Ramos, Axon Bry, may gabi, diri sa Agisan, ga-monitor kami dia. Si Marvin Bastian, may gabi sir, pilaman ko ka adlaw wala kalantaw sir sa program mo kay na busy ang tropa sa mga bagay-bagay sir, pa-shout out lang ko sa tanan nga trupa kag mga pamati sa imo all over the world. Baka nami, no? Watching from San Fernando, Bukidnon, Mindanao. From 01 Alpha Baste. Tsakto ko. Correct ko lang hakon sa mo ako nambal ha. Jose Pacifico, good evening, Sobray, watching live from San Enrique, Russell, Alijo, Roland, Villalba. Please greet lang happy birthday kay Paul K. de la Cruz. Si Maria Teresa Hopilinia Araman, Ana Sinoro again, Virgie Salgado, Edilaus, Ana Isabel, Sang Victorias, Araman si Noisky Mondrial Sawa. Benga Bexumbray, monitor kami di sa Mandaluyong City, tamyaw lang kang family Sawa kag Mondrial sa barangay Manghanoy, La Castillana, Negros Occidental. George Gargasiran, naga-monitor man. Lipat na sila maglibot kag magpakita sa tao once makapungko na sila. May mga amnesyanis lang nga balatian nga mga politiko. Share Lens are nice, Araman. Milili Uligo, si Angela Gayondato Castillo. Evening Sobrayan, monitor lang ko Radyo Bangga. Radyo Bangga. Bangga Tutong, Barangay 1. Felisa. Jocelyn Lirazan Lacson, Imbong Jocampo, monitor man subong sa Maaw. Apolonio Ihina. Elisa Arellano Indiano o Idanio, naga-monitor man, naka-tune in gid subong tanan. Roberto Hiraposco Caraballo, may gabi Sombray, diin na ang ginabayad sang tao sa PhilHealth. Amo nang pamangkot na, amo nang balkabla kay ina nga nagabayad kita pero hindi magkanto sa mga kabalokang ginabayad dato sa PhilHealth. Di mo silingon nga kita gidyang magamit sina kay sino mabing gusto nga mag-hospital kundi ginabulig tara sa iban man. Pero kung kinanglanon mo na gid kundi ara gid, no? Si Noisky, ambal niya, yung gabi Sombray, ga-monitor lang kami. O, nabasa ko na. Christine Minyes Bilalubos, Polstat III, Rodora Shoko, Elizabeth Malaka Gamala, ginagreet siya lang brother Gerardo Malaka on his 57th birthday today. Thanks a lot. Keep safe everyone. God bless us all and more power to Ard at 52. Si Carmelo Garingo, Nonoy Plaza, Star Mayo Araman, Veronica Santillan Manukan, Bea Tordesillas. Naga-monitor man kami ni Zeni sang Kando Marao Hinigaran. Melvin Saludaris Abdoti, kung may balatian ka nga pundo kag dapat nga maibaksin, mapabaksin kagid kung wala advice ang doktor mo. Hindi, dapat may advice gid sa doktor, no? May advice sa doktor. Kabalo ka ma'am, damo gid ang wala nagpabaksin nga wala man sa may ginabatyan. Dete Santero, naga-monitor man, happy fiestas sa Bago City. Si Carmelo Garingo, okay ginagsombray nga i-mandatory ang vaccination kay unfair man sang nagpabaksin tapos sila mahulat lang sang herd immunity. Husto. Joby Monares, naga-monitor man. Richard Diriquito, monitor si Toto Gallardo, no? Merly Gonzaga, good evening. Kung si mandatory nila ang vaccination, ti halimbawa kung may allergy ka sa bulong, pabaksin gid nila. Kabalo ka day, pag abot mo to sa vaccination center, gina-screen pa ka muna, Ma'am Merly. Pag abot to man kuton ka, kumusta ka, may doctor's advice ka, magambal mo wala. May nang nabatsyag mo, muni muna, lugid ka dapat sa gusto na hindi ka nila pagbakunahan kung may ara ka sang ginabatsyag dira nga hindi pwede. Na bisan ano pa nga mandatory dira kay may ginabatsyag ka nga hindi ka pwede bakunahan, hindi ka gina nila pagbakunahan. Gets mo nay?
Sige. Elvira Hilugo nagamonitor sa Charito Heights, Granada. God bless. Carmelo Garingo, majority gid agsumbray nga hindi magpabakuna, amo pa ang mga pigado nga kinahanglan gid ni tani para may protection man sila against the COVID virus. Gali ka? Gani man no? Milili Uligo, Tamio Yabanisa, Star Mayo, Jinky de Lagdon, Lily King, Kagray Mars, Watu Imperial. Si Ronald Bisera, good PM Brian, monitor lang ko di San Agustin, Romblon. Great lang asawa niya si Juliet dira sa may Eastoms 2. God bless sa imo program, sir. Salamat. Dali de la Torre Lupez, good evening, Aksubray. Abi ko, Aksubray, pag fully vaccinated ka na, hindi ka na matamaan. Ano to ang natabo sa 3 ka doktor sa Kabankalan? Nga napatay ginto sila kay fully vaccinated naman to sila. Amo na gani ma'am nga may ara ginaya sang kaangay sila nga hitabo. So kung matabuan ka gid sineti, way gid tayo mahimo sa basi pagbuot na gid bala, no? Pero kung may bakuna ka, may protection ka gid, no? Junilo Norbe, hindi ko ma'am Dali de la Torre, hindi ko ka-explicar na mayo ha. Kay the first place I'm not the authority. Kag ini man ko doktor gid ma'am probati amo na no? Si Danilo Norbe, Action Bright evening, pamati lang ka grupo sa Shinda Rene. Bao, salamat. Si Star Mayo ginagreet niya man lang sang may nga pagpamati sa Jinky Dayalagdon, Lily King, Yvonne Boucher, Noel Amar, si Alex Montesa, Milili Uligo, Bia Jonathan, gikan sa Minnesota. Merly Gonzaga, Action Bray, makomment lang ako para sa religious group. May rason na sila kung hindi sila. Kay kung base ta sa Bible, ang kalatabo subong base na ini sa Bible. Okay. Tigaling kay may ara, tayo ma Merly, sang dutanon nga layiman mo. No? May dutanon man kita nga layi, nga dapat sundon man. Kung may layi na gid man, ining mandatory. Oo. Inang sa Bible, way kita ka kontra da kay tiara na da mo. Pero kita subong na sandig kita sa panggobyerno nga pangginahom diri sa duta. So dapat ma-base man ta sa panggobyerno man Namo na bala. Pero I don't know lang kung nabutang da sa Bible nga hindi ka magpabakuna dapat. Namo sina. Way ko bi maigabasa gid kaayo Bible na. Pero ambot lang ko may maka-share da nga may ara kuno nga verse. Ano nga bersikulo abi nga nagahambal da nga hindi ka mo magpabakuna. Damo na abi no. Okay. Si Ricky Soriano ginbeng sumbray monitor lang kami ni Barangay Mandalagan, Georgina Sub Division. Salamat. La 7:56, ma-relax lang ko gamay habalikan ta kamo, hindi na ako maghalinda. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon kag Negrosanon Inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nagapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:10 doon naghinay sa productions mo. Ano na tabo siya? Daligid lang, ano? I don't know. Wait ta idea, no? Kung dapit siya. Sige, ang ining kabahin sa aton sa nga pagpangalagad, ginadulong sa aton mga Ocho, 11 na. Sa aton sila nga pagpangalagad, manamyaw kita anay, no? Ano tabo sa iyan? Gano'n nagkipot ang tingog yan, no? Good evening, Sumbray. Hindi ako magpati sa ambal sina ni ang con-vaccinated ka na. Hindi ka matamaan, ti doktor na gani na patay pa. Tungod na COVID to sila, fully vaccinated naman to. Hindi ginaton mabalaan nina, no? Kay ti toda doctors la kalamatay basi panahon nagid ang ila balang nga nabatsyag to, hindi ta ka-explain sina, ano? Sige. Evening bright, tamyaw lang ang nanay ko, tatay ko naga-monitor sa inyo. Ayan Taliedo sa Barangay Bunga. Ay, pare ko si Ayan Galinio Taliedo. Salamat gid sa pag-monitor, no? Sige. Check ko this time action. Kay sini nga hapon ang Commission on Civil Service Commission nagpagwa sang resolution, sang ining 60 tanan, feeling ko do 59, no? Ka mga empleyado sang basiwa kamadumduman nyo nga ini sila ang gin pahalin mga kaaksyon bangod sa kaso nga redundancy, no? Pero dali gid lang, nung gina-check pa na ako ng akong sininga linya di, hinay gid siya katama, no? Sige lang, no problem.
Daligid lang may nagpasa sa akon. Di may mga tarpaulin na gali si Attorney John Orola, no? Attorney John Orola. Nagpapili gobernador sa Negros Occidental. May mga tarp na makitanda sa mga poste, no? Sige, bira-bira lang attorney, no? Attorney John Orola. Anyways, mga kaaksyon, sa nambal ko na, ini masobra 50 ka mga empleyado sa Bacolod City Water District. Ngati, ato balanggin pa halindira bangon sang redundancy, no? Pero nag-file sila sa reklamo sa CSC, ginpaboran sila nga dapat kuan sila ipabalikon sa trabaho nila kag mayran pagid sila, no? Sang ila sini mga pila ka bulan nga wala sila nakatrabaho. Pero ang Basiwa board nag-file sang motion nga hindi lang gid-anay. Pero ang ila sini nga motion ginbasura mga kaaksyon, no? Subong nga adlaw may ara kita nabaton nga report nga liwat naman sila nga ginasugo sang CSC nga pabalikon sang ila sini nga trabaho. Nagapabor gyapon sining nasambit nga mga empleyado, mga kaaksyon. Sa aton sining nga linya, isa lang sa council mga kaaksyon sining mga empleyado sang Basiwa. We have on the line Attorney Cesar Biloria. Attorney, good evening. Yes, Action Brian, ngayong gabi, kagbayang gabi sa tanan nga palamati sa Action Radio. Aha. Action Brian. Kumusta glis Attorney Cesar Biloria man after nga nag-file sa COC man? Do ka fresh ang imo nga mga litrato kag mga huna-huna mabasa ko sa mga posting mo attorney mo? Dira na taga pa utwa sa Action Brian kay wala makita sang sarang magpatipon-tipon gid. Dira lang ta mabawi-bawi. Kung sa bagay subong ang usuna ko no hutik-hutik lang anay ti bawal na kay ti social distancing, ti diri kita mahutik sa social media. Kaya mo nang trend subong ano. Yes, Action Brian. Salamat gid na. Salamat gid. Yes, attorney. Anyways, attorney, anong pinakabag-o na-inform ko naman na while ago kung anong natabo sining resolution nga ini. Pero additional information, ano ang mando sining mga sobra 50 ka mga empleyado sang Basiwa? Ano pa balikon inisla or anong content gid sini attorney? Yes, kay nag-file ang BOD, ang Board of Directors ng Basiwa, sa reconsideration. They filed a motion for reconsideration nga gusto nila ipa-reverse ang findings or ruling sa Civil Service Region 6. However, ang Region 6 mismo nagambal na wala sa rason kay reverse ang ila ruling sa punto nga sakto ang ilang ruling. No? Sakto ang mga empleyado pagsala ang ginimo sa BOD or Board of Directors and Administration sa Bacolod City Water District. Ang ambal sa resolution nga dapat nga ipadayunon no kung ano ang gin-order nga dapat i-reinstate kag sulduhan ining mga empleyado sa Bacolod City Water District. It only shows na klaro tayo nga illegal ang ginobra sa Board of Directors sa Bacolod Water District. No? Ang aton ganidra pananaw Action Brian na miski di mo ni dalon nga korte, wala man na iban ang patungdan ang mga korte naton, either Court of Appeals or the Supreme Court, kundi mamati sa ruling kag interpretation sang isa ka ahensya sang gobyerno kung diin naga-specialize kung ang ginaistorya naton ang civil service employment no kag mga movements dira or anything related to civil service law. Kaya amo na ang hambal sang region na there is no reason kay ang argument nila is the same, not the same. Wala man sila may present nga bag-o nga ebidensya para i-reverse ang findings ng Civil Service Region 6. But silingon, dapat hindi na pag-i-prolong ang agony sa mga employees and at the same time, balok Action Brian ang effect sa nita po ng effect sa mga empleyado, mga consumers. Kay kapati niya, for sure, nagapati niyang board, miski delay nila, kay kung mamalay ran ganing ang Basiwa, i-charge mala na yan nila sa consumers. Amo nang bantayan ta. Consumidores na yan mabayad. That's why ang mga Bacolod City Water Employees Union, Basiwa,
nagatindog diya nga kung may balayran gid man niya ang tungod sining kaso, dapat mabayad ning nag-commit sa illegal nga butang. Dapat ang board of directors niyang manabat, hindi yang pumuluyo. Okay. Kay kung pumuluyo mo niya palok doon, anong sala sa pumuluyo sa ginobrabi nila? Aha. Sila yan nag-obra sini. Na klaro mo na yung layi. Amo na connection bright nga ano gid ang ginapilit naton? Ano gid ang pakiglaban naton? Ano ang organisang iban? Ano ang pakiglaban? Ang lain pa gani ang balsing iban niya, pila ang pakiglaban nga na mapatay kita sa prime water. Na kung hambal naton, kung joint venture agreement, di ba, gambal sila nga wala man nadula ang basiwa. Nagsulod man lang ang prime water kay para kuno i-improve ang services ang basiwa, wala man na-improve. Nagdako pa balayran sa pumuluyo. So amo nang point ng decision na nangibabaw ang right to security of tenure sa mga empleyado action right. Saan ni attorney dapat sila pabalikon gid ora mismo? Amo nang gina-argue sa mga lawyers, amo nagapasalamat kang kita kay Attorney Ray Gorgonio, Attorney Edmundo Manlapaw, na pakigbato dira namon nga dapat i-apply nato ng interpretasyon na dapat ang statement ganing immediately executory na dapat. Kung lang taon mo, pareho bala sa mga kaso, bala sa mga pribado na employment. Ga-order gani ang National Labor Relations Commission sa Department of Labor nga dapat pag ginistorya naton gani ang rate statement dapat immediately executory na pending appeal. So i-apply na to, wala na kinalain actually ang kinamatarong sa isa ka empleyado sa pribado kag kinamatarong sa empleyado sa gobyerno. And with more reason nga dapat ang ara sa gobyerno nga among ma-uphold. Yes. Kang kinamatarong kaglayi. Di ba? Dapat maging modelo kita dira. Kaya pamangkot, ano ginakulbaan natin kung magbalik ang mga empleyado daaw kay ambal natin way manadula ang basiwa. Unless may intention kita nga dulaon ang basiwa kag gihatag sa pribado. Di ba? Okay. Klaro na iya. No, ang ako atong gina-worry diri. Kung i-prolong mong aguni sa empleyado, hindi lang empleyado mag-suffer kini, kundi ang consumers kay tutuod ng action drive. Itasa na nila sa konsumidores ang obligasyon nila sa mga empleyado. Tibantayan tayo attorney kay basi sumala sila. Remember nga ang nagapanukot subong hindi na basiwa kundi prime water. Correct. So dapat hindi gid sila pag-isukot sa aton kay prime water na subong yang ginabayran ta hindi na basiwa. Correct, action right. Amo nang aton ginapangamuyo. That's why kapanindugan ang BEU, ang Bacolod, Basiwa Employees Union. Na kung pwede nga ang manabat niya dapat ining mga board of directors. Kay kung ma-remember na to, I think may 2007 nga case na nag-rule ang civil service na dapat kung sino nag-commit ng illegal act, dapat sila magbayad. Hindi ang mga inosente nga konsumidores action by. Okay. Attorney, ang ini nga resolution, ano ni, final na ni o kung pwede gihapon makamotion si board of director? They can file any remedy, appeal, whatever. But ipakigbato naton niya ang immediate na rin statement sa mga empleyado action by. Dapat sundon man nilang CSC no nga kung magbungsyon gin man sila, mag-aapilar sila, pero dapat patrabahoon na anay ang mga empleyado ngani pending abi sa desisyon kung mapaboran gin man sila pila kadlaw attorney ano? Yes, correct action right. Kung matabo mo na action right, kung i-prolong mo ng case, masaka ang kaso. Ara gyapon na action right ang ruling nga dapat bayran pwede sila mo. Disgrasya. Sulduhan mo na sila gyapon. Hindi man dinabala, hindi mo pagpabraw ng tao, sulduhan mo. Tapos ipasuffer mo yung mga consumidores. Kundi hindi na naya injustice sa empleyado. Disservice na yan sa consumer action right. Yes. Na dapat maintindihan sa pumuluyo na ginaobra sila. Padayon nga ginaproteksyonan mo yung private concern. Kakapituhan niya ang publiko action right. Okay, because sa sining resolution attorney today nga nagwa ini, ano ang tika nga pagahimuon buwas sa mga empleyado nga ini? I think ang mga empleyado may ara gyapon sila collective yang decision nga manawagan sila Ma-appeal sila sa Basiwa board. Ma-appeal sila sa pumuluyo nga persahon ng Basiwa board. Hindi na ni pagpadugayon.
Kahit miski di mo nidan or action bray labo sa bato, mangibabaw gyapon ang ruling sa civil service. Kay kung ginaistorya naton nga action bray, tablang sinubilanan sa dalan, kung mamangkot ka gani action bray, kung sino ang ayan magatag sang opinion bahin sa masakit kundi doktor, o magatag, kung mangayo pa opinion parte sa kaso legal kundi abogado. Tidri nga ugada, kung mamangkot sa bahin sa civil service rule, siyempre yung civil service commission ang magibabaw. Layo na na-action bray nga i-delay yun eh. It will only show nga they are not following the dictates ng layin natin. Why na Pero again, Lingko, why na respeto maginamo sini twice na niya, ikaduwa na ni. correct action bray, ako ya gapil sa ila. Keep your mouth shut. Kay amatabo na yung action bray, pumuluyo na yung consumers niya masuffer sa ilobra nila action bray. Aha. Sige. Bantayan tani attorney, at least tonight may ara sang information nga nagwa sini. Bantayan tani buwas kuno tikang sa may empleyado base magarali na naman sila. Pero kung ako pag-isipon sini, wala ni rally automatic patawag na ni sila din ka magbalik sa trabaho nila mo, na attorney. Well, that's the best solution. You will keep the peace. And you will start nga serbisyo sa basiwa consumer taxon guys. Sige. Salamat kid attorney, may nagatamyaw do sa imo si Julius Rainier Istares. So kilala mo? Wow. Akong ginatuon. Suon. Langga ko na, mayong gabi mo suon na. Mayong gabi man sa mga tagsalamati sa imong programa Action Bright. Salamat gid sa oportunidad. Yes, God bless you, Action Bright. Amo ni mga amo ni nga say sa abogado nga para spigado, no? Attorney, salamat sa imo serbisyo. Kag mayong gabi, mabuhay ka attorney. God bless. Thank you, Action Bright. Nautod ba? Okay, sige. Paabuton ta actually try ko contact kani isa lang sa mga miyembro sa mga board of directors sa dirato, hindi kita ka-contact pa sila. Kung anong tika nga pagahimo, nakita ikaduha na niho, no? Ikaduha na ni nga resolution nga ginpapanaog sang CSC nga nagapabor sa mga empleyado nga ipabalik na ni sila sa ila sini nga trabaho kag bayran ang ila sini binulan or bulanan nga pila ka bulan way sila masweldohan halin sa tong mga Enero kung di ka magsala nga ginpapagwa sila dira sa basiwa mga kaaksyon. Tibantayan tagid ni, bantayan tanay kay ang ginmono ni Attorney Biloria nga base ang mando sang CSC nga bayran sila basi kita nga konsumidor balang sukton sa balayran nga ini ipaagi lang sa balayran sa tubig tabla. Ti naga panumdom ta lang sa taga board of director, mga board of director sa basiwa nga ang nagapanukot subong prime water na hindi nakamo nga basiwa ha basi bla ipasuhot na naman nato ano nga sitwasyon da kag kaming mamalayran ng konsumidor di magsobra 50 sila pila ka bulan nga way sila maswelduhan mga mulit ni sila sang bayad sini mga empleyado ngayon sige ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon ginadulong sa aton sang MyTC ang alkaline nga vitamin C na pamatudana sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties nagabulig ini para control sa tanan nga mga allergies pinagi sa pagdubo sang level sang histamine mga kaaksyon. Ayon sa combination ng mga Xanthon Plus Herbal Capsule na puno naman sang inflammatory compounds o kumiyara sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatud-ana sa mga siyentipiko. Makabulig pakupo sa nagahulubag sa imulawas, arthritis kag iban pa. Xanthon Plus Herbal Capsule kag MyTC. Mayugid nga combination. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:27 na pagbalik naton karon dugay-dugay. Check naton ang Kapitolyo Provincial kay ginakilati subong ni Vice Governor Ferrer kag Governor Lacson ang ila pagapilion nga presidente nga dapat kampyon ang tinutuyo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang balik. May gabi lang sa kay dinato Romy Agsam, thank you again. Si Joanne Mil nagamonitor man sa Victorina Heights. Georgine Honsay, evening Brian, sulod ang sang Prime Water, Prime Water ang serbisyo nila. Wala-wala na good evening Attorney Biloria, number 1 sa konseho. Wow. Cecil Ferrer, good evening Bry, good evening Team Ugyon, si Lainon, Attorney Biloria. Si Julius Rainer Stare sa Bayatani, may win-win solution na ang water sa Bacolod. Isa pa gina. Julius Sambal niya, good evening Attorney Suon.
while having dinner, monitoring lang di Go sa political moves mo, Attorney So. Virgil Pinda nagamonitor man sa Celine Homes. God bless man sa imodra, ma'am. Melvin Piniafiel, Marciano Buga ay nagamonitor man. Maalam na mga board of directors ang basiwa pero mamayad gidna sila Japon. Yvonne Busher Araman dan sharing. Salamat gid. Si Donna De La Gracia, Leia Younger Esquivel, good evening. Sombray monitor from Talisay City. Keep safe everyone. Thank you. God bless. Sige, ari pagin sa dalom. Ana Sinoro okay, nabasa ko na. Balikan kong iban karon alas 8:28. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio, Philippine Standard Time, las 8:41. Okay, Blueterna Plus Herbal Capsule, pinakauna nga supplement. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sige, ratsa dahon, Action Hensa, sa Action Marlon Hinovia sa sininga mga tiniyon, sa mga dalagko maning nga balita, kay buwas nga adlaw may bisita ding Negros Occidental, ho? Pero may gabi lang kay Rosalina Arellano Espadero, mga kaksyon, si Wilson Aris Arima naga-monitor sa aton nga pagpangalagad sa Vienna City, Austria, Europe, mga kaksyon baw. Si Michelle Sayo Himiroy Araman, Aida Alunan, may gabi man dirasimo. Almira Limelazarte, salamat gid sa pag-monitor. Maski sometimes lang ta FB Live all the time man naka AM radio si Julius niya. Salamat gid no. May gabi man kay Tita Lani Makaksyon naga-monitor dira sa Barangay Villamonte and upod niya dira nga naga-monitor sinima tiniyon. Amo iya si Kaisi Ronald tayo manang Dilyadra. Salamat sa pag-monitor ano. Aran Action Hands sige. Na-check ta sa Action Marlon Hinovia.
Sini material ng balita ng Action Marlon, dulong sa aton sa Capital Reports. Action Mar. Anong kaganapan, Boss Action Mar? So, Labray, wala pa naman nakaabot na rin sa Sarasa Bacolod kag Negros Occidental si Vice President Lidia Edo. Pero may mga advance, matawag dato nga advance party na niya. Dari na din sa mga Bacolod City, ang lado niya, kagupod niya, nga mga kandidato man sa 2022 nga eleksyon. Ang sinabuno ko din sobray mo din pinasang mga line-up niya na pagka-senador. Ay nasang aga, nagkanto sa taratapan ni Governor Bong Lacson, ang isa man ka nag-apelyado, Lacson, na si Alec Lacson. Okay. Taga Negros Occidental man. Ang pinaka-purpose na, puno pangamusta, ngayon isang suporta man Lacson na maray. Narakit si Lacson sa kwan, sa 11 ka mga kandidato kay dalom ni Robredo sa pagkasenador. Okay. Pero buwas kadlaw, ang nag-abiabiya kay Vice President Robredo, si Governor Bong Lacson, muna kompirmado na kay ang mag-action bray si Robredo mismo ang mag-courtesy mo. Ang personal sa talatapan ni Governor Lacson sa may Kapitolyo Provincial. Ang Vice Governor nga si Jeffrey Ferrer, alang-alang siya kay mayara siya sang nauna na nga appointment action na bray. Kay Dungan manibuas kadlaw Negros Debo. Ay, okay. Al 5 de Nobyembre. Mayara sang kahiwatan dito sa may Bago City. Bago City sa mga lugar kadaan ang sobray na ni Ferrer. Laban-laban dito na si Ferrer tambong sa aktibidad. So hindi siya makaupod ni Gov Lacson sa pag-welcome buwas nga adlaw sa kay Vice President Robredo. Ay na, sa pagkatubang ni Alex Lacson sa media, dito yung sa barangay din na mention niya kung sino upod ni Robredo buwas nga adlaw. Sila niya, 4 lang kami. No? 4 lang sila. Ang isa na, si Senador Kiko Pangilinan, nga mga ng mate ni Robredo. Ay kaduwa na, siya mo ni si Lacson. Ang ika-3 nga po, siya si Congressman P.D. Maginat Jr. Nakaki naman ito una ko na. Nakapili na na eh. Liberal Party ni siya. Kag ang ika-3, amo si Sel Jokno. Nakagi man sa una, at Manakson Bray. Ang mga lugar niya kantuan nila ti medyo na mo na po man pero ti maring mo noon isa lang pag-call sa kay Gov Lacson. Dari kita sa pamangkot kung bala si Gov Lacson kag si Ferrer may ara sang desisyon na kung sino ang suportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Kasi may merger ni Action Bray ang duwa ka mga local political group mo ni Lacson kag ni Ferrer. Abang ni Ferrer kay na silang yes, from time to time nag-istorya kami na ni Gov Lacson. Pero isa sang number 1 qualification gid nga pasihan nila na kung sino tong kandidato nga mayara sang maayo nga plano or programa sa aton padariti kampiyon nga plano para sa Negros Occidental. Ano nga mo sa nga suportahan? Sining anom ni Subong Arsobray nga manang bantog ng ngalan. Lunsay mga mayong manang plano nga plastar nila. May mga intensyon gid nga maayo sa Pilipinas abi. Sakto to gid mo ang iban gani na guys eskwela Ilonggo. Bisaya para nga pag-abot nila kuno may dugo man sila nga Bisaya. Pariente tanan. Kung naran sila sa isa ka probinsya, kung isa ka lugar, ambala sa Kabaw, araw sa Manango, una, kita ay kabina, paritihan na yung duwa na. Inyo nga lugar, di ba, muna yung plano ko. May mga ayaw ka nga plano sa Umbrella. Ugaling, ay may ara sang ginatawag na National Political Party ang Umbrella. Correct na. Lacson, National People's Coalition,
Ferrer National Unity Party, NUP. Ninyopi. May order na sobra yung ilang nga partido dito sa babaw. Sunod naman na sila. Kung ay, ang nagkaroon time, yan sila ni Gov Lacson at decide kung sino ang taga-suportahan. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang ako niya, kung sinong kandidato nga makahatag mayo nga programa sa Negros-Anon. Ti balo ka kung senador ka nationwide. Parehos man na sa presidente kung sinong mayo makahatag programa diri sa probinsya. Basta sa madaog ta. Well, of course, ga istoryanay kami ni Gov, ang punto lang da nga kung sinong makahatag maayo sa probinsya sa iya programa sa probinsya sa Negros Occidental ang makabulig diri sa aton sa probinsya. Not only kay tanan naman dai nga gadagan, especially nga pila ka bilog na sila gadlagan 5 kilala ta man tanan kag mga amigo kumanda mamiga kumanda ibanda pero kilanlan ang priority ta kung sino makahatag maayo programa maayo nga assistance sa probinsya sang Negros Occidental hindi lang kay sa aton kaugalingon nga amiguhay kilalahay pero ang diriya ang priority namon nigo sa mga pumuluyo sang Negros Occidental. Amo tong pinakanami nga Sir Magenboyan ni Vice Gov sa madaog ta. Sa madaog ta. Wala man ako sa madaog ta. 5 lang to muna yaw do ano man presidente subong nga daw kitaon gid. Ano ma, ay nakita ni si Bato de la Rosa. Ni kalimta na. Oli din sa tandaban si Bato mo nagibot na kibot kini damo ang nagibot. May nagdom-dahom nagfile sa presidente kundi Nabo medyo kalipatan nga lang niya. Siya yaway na to nakibat action mark kamal niya tinuig yan ako nga plano glito eh. Oo. Hindi. Kapang bulaga galang eh. So ako braya, kinalahon tayo nga siya mga provincial officials. Mga area sa kay Vice President Lily Robredo. Sige. Action sa Capitol Action naman mag-hedo pa niya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Capital Reports. Ang balita ng Action Marlon ni Novia Dulong Saton sa Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing. may gabilang sa kay Arniel Dinatuman Gonzales naga-monitor subong. Jocelyn salamat gid. Si Ma'am Aida Alunan may gabi no. Sige, amo lang na sila action James kay iba na tapos ta na. Las 8:50. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio,
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon.
Action Radio Philippine Standard Time, last 9:03 na sa aton sila nga pagpangalagad. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. May gabilan na kay mama ni Tita Gladys mga kaksyon sa Fortune Town. Salamat gina, no? Si Ma'am Jinky Dailagdon, LC Toledo, Action Brian, good evening. Monitor lang nanay LC sang Purok Villa Lourdes, Pahanukoy, Tamyaw lang Toledo, ka Garcia Family, God bless Action Radio. Salamat. Sige, before ko mag-wind up, daligidang kayong patrol natin, may flash report to. May isa ka motorsiklo iyang lumapaw kag dumiretso sa isa ka ilimnan. Mga kaksyon, kumustang sakay sila diri mo na sitwasyon man? Action dyan, patrol. Action na Bryce sa ka-aksidente ang nagluntad diri sa area Sandalan Araneta. Ato pa din isang GSIS nga talatapan diri sa may barangay Tangok na sunod pang Bacolod sa mga gabi. Involved diri motorsiklo, nagamanan sa motorsiklo and Max nga blue. And then ang pedestrian kung nagatabog sa dalan, lalaki nga residente man diri sa area sa barangay Tangok pero wala pa nato nakuha ang pangalan sa giningagan ay sulod sa may ambulance para madala sa may ospital, no? Ang nagtabog sa direction by alin sa may north downtown area to south direction, Papanukoy nga direksyon ang ginausoy sining motorsiklo sang nabungguan nga ining lalaki, no, nga nagadadali kuno tabok dalan. Problema na dibi kay dulom ang dalanon, way masado suga plus danlog ang dalan according sa iya. Nag-apply man sa preno galing kay bangod siguro blas ang kasigod man sang pag tabok sa lalaki wala ito makita. Dito na doon na side SWAT action bray bungguan niya rin hindi niya mamulalunga kundi itong sentro sa Igoya kay kadulom sa dalanon. Ang iya motorsiklo na buyan niya mo to nagsulod diri sa isang kalanaan, no? Ang motor niya nagdiretso diri sa may inasalan dampe sa area sang Dalan Araneta barangay Tangob sulad sang Bacolod. Pero kumusta siya? Ang lalaki kay nagkatulugan kay according sa mga responder hubog ko na ining nagtabok sa dalan. Okay. Hindi nila may istorya, no? Pero may mga pilas ini sa salawat. Ang driver naman niya sa motor pagkakita ko may gas diri sa siko ya so wala yung siko. May no injury may nakita nakasuksok sa helmet. Nabuyan niya dito na motorsiklo, no? Motorway sa nagupod sa may ining balaligya ano kun inasalan diri action na bribe. Sige. So karon ang kabugusan detalye sini dalo na tong gikan sa tagkapulisan sa traffic investigators sa station number 8. Flash report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action dyan. Balita gikan sa patrol. Action Firing Line. Pay nakita oras sa aton sa nga pagpangalagan. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa kag dugang sa to nga mga detalye. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid maghilibati kita buwas sa mong yapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!